Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma. May pila ka mga tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos sa 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton pamatin-an. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka mga earpiece sang aton nga mga earphones. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghuna-huna sing isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set some boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon. All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Magluwas sa imo. Mata lang siya sa isa ka panahon sa palaboton.
Kag ang plano mo, amo nga patalangon siya. Gusto lang paghangop ko? Oo. Gani kinahanglan kong magpabilin diri para mahatagan ina sang katumanan. Kag isa pa, perpekto man ang duog nga ini sa pag-abri sang lulutsan. Kaysa paagi nga ini, wala sang iban nga inosente nga maaksidente nga higupon pasulod sa lulutsan. Naangpan ko. Maayo kun amo Ramoncito. Kag makapaayo nga maghalin ka na diri subunggid. Kay base kun mag-abot na si Silvano. Hindi ako maghalin diri. Ano? Kung gusto mo nga magdaog ang plano mo, kinahanglan mo ako diri. Hindi. Isiling naton nga hungod nga makasulod si Silvano sa lulutsan. Apang paano kung antes niya buhaton ina? Ihigot ka niya sa iya. Parehos ang ginhambal niya sa imo. Kag sa tiyon nga matabo ina, hindi siya magtalang sa palabuton. Parehos ang gusto mo nga matabo. Makadto siya mismo sa panahon nga ginhalinan mo. Gani, manginwala sang pulos ang plano mo. Kag mas nga hindi siya madula sa kabuhi mo. Luwasin na. Paano kung hindi ka man makakuha sang dugo niya? Pero kung ari ako dire, masiguro kung matabo ang tanan nga plano mo. Apang may mahika siya. Pagsulod pa lang niya sa balay nga ini, mahibalaan niya nga may nakasulod nga iban diri. Ramoncito, pasensya na kung isilin ko ini sa imo. Pero wala ka sang mabulig, bisan ari ka pa diri. Mahimo nga mahibalaan niya nga may nagsulod sa balay niya. Pero mahibalaan ba lagyapon niya nga kung naglakat na ako o kung nagpabilin diri? Ibutang naton nga hindi niya mahibalan. Dako gihapon ang kahigayunan ko nga makabuli. Ang buhaton ko lang, amo nga sorpresahon siya. Isa kapag atake nga hindi niya mahibalan, kag ginalauman. Kag sa tiyon nga mapunggan ko siya sa paghulag, hilway na naton nga makuhaan siya sang dugo. Kinahanglan lang naton nga masiguro nga wala siya sang pangalibutan. Tub-tub nga mag-abri ang lulutsan. Apang, paano kung aksidente ka nga mahigop sa lulutsan? Paano na lang? Ramoncito, hindi ko mapasugtan nga mapahamak ka. Hindi. Hindi mo na kinahanglan nga kabalakan ni na Shara. Ako nang bahala sa kaugalingon ko. Handa na ako sa anuman nga matabo. Ramoncito. Shara, nakadesisyon na ako. Hindi ako maghalindiri. Mientras hindi ko masiguro nga nagdaog ka sa misyon mo. Kagluwas ka nga makabalik sa palabuton. Gani palihog. Hindi na ako pagkumbinsiha nga mag-isol. Bahala ka na lang gani Salamat. Anay ka? Hmm? Paano ka gali nakahibalo nga ari ako diri? Sang nag-abot ako halin sa mansyon, amo sini ang natabo. Bah, bukas ang pertahan sang payag Apang wala ko malipat. Ginsira ko ini antes ako maglakat kay na. Nagwa bala si Shara? Naglakat bala siya? Masulod ako. Shara? Shara? Wala sang tao diri sa payag. Wala diri si Shara? Hinali lang akong gingkulban. Nakaibalo ako. May malain nga natabo. Kag duha ka tawo lang ginaduduhaan ko nga may kahimuan sini. Kag ina, amo sila ni Martin kag Padre Silvano. Apang hindi man ako mahimo nga magsulong kay Padre Silvano nga wala ko sa ginauyatan nga ebidensya. Si Martin. Siya ang una ko nga kantuan.
Si Senyorito Martin? O, Chelo Kring. Ari bala siya? Wala. Ang matuod gani, natingala man ako nga wala siya makapauli diri bilog nga adlaw. Amo gali? Nga aman haw. May kinahanglan ka bala sa iya? Wala man. Natingala lang ako nga wala ko siya makita diri sa mansyon. Sige ha. Mabilin ko na ikaw. Wala siya nakapauli bilog nga adlaw. Duda ako sa tao nga ini. Si Leonardo. Kinahanglan nga mahambal ko siya. Mangayo ako sang bulig sa iya. Sa sina, makahibalo ako kung ano ginpanghambal ni Martin kay Ciara kag kung sa diin na ini. Sang primero, nagpamalibad siya nga magsugid sa akon sang tanan. Apang sang uli, napilitan gid man si Leonardo. Ginsugiran niya ako sang namtangan mo. Kaginsugid man niya nga kay Silvano kagustuhan ang pagkuha sa imo. Kagkay na, aga pa ako nga nagbantay sa guwasang balay ngayon eh. Ginulat ko nga makahalin ang pari. Nagpangabay ako kay Leonardo nga imbitahon siya sa mansyon para nga makaangkon ako sang oras agod nga maluwas ka. Kaglikom ako nga nagsulod dira sa balay kay ina. Nadugayan pa ako sa pagpangita sang kwarto ngayon eh. Kinahanglan ko nga maghalong na hindi ako makita sa mga kabulig diri. Salamat kay wala ka madakpan sa mga kabulig. Oh. Abi mo? Tuman ang kakulba ko sang wala ko ikaw naabtan sa payag. Kagkalain sang nagasulod sa una-una ko. Kada oras, nagapamangkot ako sa akong kaugalingon. Kag wala ko makahibalo kung sa diin ka. Yutayan ko lang gani ang kastiguhon si Martin eh. Para nga manugid lang siya kung diin ka niya gindala. Kagsalamat kay nadalagin man siya ni Leonardo. Insugiran niya kami kung diin ka. Ramoncito, madamo gid nga salamat. Madali lang gali. Mangita ko sang sarang ko nga mabulong sa mga pilas mo. Ano? Paano kung may makakita sa imo nga kabulig? Ako nang bahala dira. Kung kinahanglan nga gapuson ko sila kag ibutang sa isa ka hulot, buhaton ko. Hindi lang sila makadalagan pagwa. Kag ipahibalo sa pare ang presensya ko. Kung magwa ka, mahimo ba lang nga dalaan mo na lang ako sa makaon kag mainom? Kag bayo na lang nga mailisan ko palihog. Wala siyang problema. Lasayt na sang gabi. Apang wala paghihapon nakapakita si Silvano. Buot silingon. Padayon pa nga ginadistract ni Leonardo ang atensyon niya. Ba? May nagbukas ang portahan? Si Ramoncito? Ari na siya? Kamusta ng pamatyag mo? Komportable na. Tungod na tinluan mo ng mga pilas ko eh. Kag nakailis na ako sang bayo. Labaw sa tanan. Busog na ako. Kag nagdula ng akon kauhaw. Salamat naman ko na mo. Wala bala sa nakakita sa imo nga sulugoon? Sa magpangita ka sang pagkaon ko? May pila ka bilog. Ha? Oo, ti. Anong natabo? Pareho sang ginsiling ko. Gingapos ko sila. Kaginbutang sa isa kahulot. Amo gali. Ay, ano gali natabo sa ila ni Natasha?
Napahali na bala sila ni Leonardo sa mansyon? Pagkatapos ng ginpaako namon si Martin, kung anong ginbuhat niya sa imo, kakun diin kaniya gindala, ginpaimpake na siya ni Leonardo sang iya mga gamit. Kaginabalan nga dalon ang iya iloy kag utod sa iya paghalin. Wala ko makahibalo kung anong madason nga natabo. Oh, Tungod naglakat na ako pag nagdiretso dire. Ba, may nagapadulong diri nga tikang. Ang akong kahoy. may, Mapalapit ako sa pertahan. Arin ako sa kilid sa pertahan. Ari na ako. ba, Ramoncito, naigaw siya sa nawang. Isira kong pertahan. Nalipong siya. Pasandigon ko siya diri sa pader. Karon, kuhaon kong kadina nga gingapos niya sa tiil ni Ciara kay na. Kag amo man ang igapos sa pare ngayon eh. Aran, nahigtan ko na si sang kadina. Kag nabusala ng iyababa. Hustong ginbuhat mo, Ramoncito. Tungod na patulog niya si Sanita, gamit ang isa lang katinaga. Kag hindi siya makasambit sang bisan ano, kay nabusalan ang baba niya. Karon, hulaton na lang naton nga mag-abri ang lulutsan. Kuhaon kong dagom kag ang vial. Amo na ining kahigayunan nga makuhaan naton siya sang dugo. Sige. Buhata dayon. Ba? Ramoncito? Tulukang sulod sang vial. Nag-igpat? Nagsanag? Kun amo. Siya. Siya ang naghatag sang sumpa sa inyo pamilya. Oo, Ramoncito. Madali lang Isulod kong mga ini sa bag ko. Salamat. Pahamtang na ang buot ko. Wala mausik ang pagkadto ko diri sa inyo. Anong oras na? 3 ka minutos na lang kag mag-12 na sang tungang gabi. Gali. Ba? Nampawa na siya. Ara. Nadulaan sa liwat sa pangalibutan. Ramoncito, sa banta ko, kinahanglan mo na nga magbalik sa asyenda. Nagsiling na ako sa imo nga inti ako magalindi. Nagapos na si Silvano. Ang kinahanglan ko lang nga buhaton, amo nga guyuron siya pasulod sa lulutsan. Kag matapos ng tanan nga ini, matalang siya sa palabuton. Madula na siya sa kabuhi naton. Apang kung magpabilin ka dire, dako ang posibilidad nga mahigop ka man sa lulutsan. Kagkasubong ni Silvano, matalang ka man sa palabuton. Kag hindi ako gusto nga matabuin na sa imo, Ramoncito. Gani nagapangabay ako. Ciara? Kon amo gali sina ang plano ninyo? Ba? Hindi. Nakakas niyang iabusal sa baba. Exulutos! Ba? Nabugtang ka din ang aging gapo sa iya? Lux Mosyo! Ay! Ramoncito! Hindi! Kinakos niya ako! Kag siyang naigo sa nagaulan ng mga dagger! Diyos ko! Ramoncito! Kinsalo niyang mga dagger nga dapat tali sa lawas ko ina matupa! Hindi! Kadamos ang dugo ka nagwa sa lawas niya! Ramoncito! Nagsuka siya sang dugo! Ramoncito! Tama na! Tama na! Hindi na ako pagproteksyon ni! Plano ninyo nga masudlon ako sa pao ninyo? Ha? Pasudlon ninyo ako sa lulutsan para patalangon sa palaabuton? Bayaran ninyo ang ginbuhat ninyo nga ini.
siguraduhon ko nga hindi matapos ang gabi nga ini. Nga hindi ko mauyatan ang mga kasing-kasing ninyo! Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magamatahong magsupon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!